palang harok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-up. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa itong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ricky, ari na kita. Nagalapak na kita sa balas ng pulo. Hindi. Masanag na. Dali ka mo. Matalagan kita. Dali. Dali! Hala? Ano tutabo sila man? Pagka marasmas nila nga masanag na, madasig sila nga nagdalagan sa pagsugot sa kakahuyan sa unhan. Daw nalipat sila nga kaupo nila ako eh. Bahala na. Masunod na lang ko sila. Ari na kita, Meg. Nakabot na kita sa ilabalay. Ang tigulang, si Lolo Pidyong, arasyang, ginsugatan niya kita. Nga bag-ulang ka mo nag-apot. Madali na lang magpamanagbanag. Kinhulat ka mo sang akon mga apo. Kag wala man untat ang pagtulo sang ila mga luha. Kag subong ninyo na pamatudan, nga tampad, kag matuod ang inyo paghigugma. Magdayon ka mo, samtang may nabilin pa nga panahon. Ara sa inyo mga kamot ang ila kabuhi. Kag hindi ako makabaton, kung may malain nga matabo sa ila. Ganidali ka mo. Magdali ka mo. Ato na siya. Meg, dali. Masunod kita sa iya. Sila nga tatlo. Nagahigda sa magkatuhay nga papag.
napalibutan sila sang sinipad-sipad nga mga bulak. Kag daw wala na sila nagahulag. Bah, ano ina oh? Ricky, nakita ninyong nakita ko? Ang ano, Marlon? Amat-amat nga nagakaagnas ang ila katahom. Ay, Diyos ko! Tawgin puno sa espada nga akong kasing-kasing. Nga nagasubong sila sini. Nga, ano nga sa isang sumpa ang ginbutang sa ila pagkatao? Para mag-abot sila sa amo sini? Carlita! Carlita! Hindi ko mabatas nga magtulog sa imo. Nga mo sining kaimtangan mo. Apang bisan amo na sining kaimtangan mo. Imo na wong. Nagakaagnas na. Hindi ako mangilad sa pagapula sini. Mariyo sini. Carlita, mahal ko. Jirla, mahal ko. Hindi ako pagbayain. Hindi, Jirla. Felina! Felina, muklatangi mo mga mata. Ari ako! Nagbalik ako para sa imo. Mahal ko ikaw. Mahal nga mahal. Carlita, magbuktaw ka, mahal ko. Magbuktaw ka. Matag nga nasaksihan ko ang tanan mo. Wala silang makatalupangod nga ari lang ako diri nagatindog sa portahan. Dugin ako, mas man nga akong dugan oh, sabta nagatulog sila. Naluoy ko sila nga tatlo. Naluoy gid ako. Sanag nga. Kang tatlo. Wala gigalin sa tupad sang papag nga namtangan sang mga babae nga ila ginahigugma. Oh, wala. Ano ina? Ginalahugan lang bala ako sa akong panulok. Oh, Diyos ko, hindi mo ako makapati ba? Apang matagid. Matag ang nakita ko. Oh, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Diyos ko. Ang dagwas ang tatlo ka babae. Amat-amat nga nagbago ho. Halin siya nagkakaagnas nga nawong. Nangin manyag. Pero hindi matupungan ng ila katahom. Oh, Diyos ko. Do hindi mapatihan. Hindi. Hindi ako makahangop. Paano natabo? Nagbalik na sa kinanda ng ilan namong. Amo matuod. Saan matabo ini? Sa ano? Uy, Ako ang mapatag sang tanan mga totoo. bay, Lolo Pidyong? Lo? Kaguna sa tanan. Gusto ko nga ipahibalo sa inyo nga hindi ko sila tunay nga mga apo. Hindi nila ako lolo. Parehas ang pagpakilala namon sa inyo. Habang makahibalo ka mo sang tanan, matapos ko masaysay sa inyo,
ang mga misteryo nga nagalikop sa duog nga ini. Magpamati kamo. Tungod sa perwisyo nga ginahimo sa mga tao sang mga sapat sa talon na akig ang amon hari. Gusto niya nga silutan ang mga tao. Apang nagpamalabag ang mag-utod. Si Perlina, si Jerla kag si Filina. Gani sa ila nabuhos ang kaakig sang hari. Gani ginhaboy sila sa pulo. Lolo Pidyong? Kag suno sa hari. Mapatawad lang sila sini kag makabalik sa ginharian kung makasalapo sila sang lalaki nga may matinlo sang kabubuton nga naghalin sa kalibutan sang mga mortal. Apang madamo nga beses sila nga napaslawan. Kalibutan sa mga mortalo? Kung mahimo, patapusaan na ako sa paghambal tuto. Kaysa amat-amat, mahangpan gid ninyo ang tanan. Tisigilo, magpadayon ka, Lolo Pidyong. Nakakita bala sila sang lalaki nga nagigugma sa ila sang tampadlo? Madamo. Abang, ato tanan lunsay pakuno-kuno. Gani nagdugang ang kaakig sang hari, kaginsumpa na sila sang dalayon. Ano? Ginsumpa? Oo. Apang sa piyak sina, wala sila nag-ampo. Gusto gid nila pamatudan nga may maayo pa nga mga tao nga nabilin sa ibabaw sang duta. Gani halog sa dughan nila nga ginbaton ang sumpa. Nga sa pag-abot sang 100 katuig nila dire sa duta, madula sila nga daw aso, kag amat-amat nga mag-agnas sang ilalawas sa masakit nga paagi. Gani puno sang pag-antos, kasakit ang ilan na angkon sa ila kabuhi dire sa kalibutan sang mga mortal. Bilang tao nga sa piyak sang ila kaayo, nabatas pa sila nga tiplangon. Ang mga tao nga ginalauman nila nga maghigugma sa ila, pulos gali mga piki. Sa jutay nga manggad, nadula dayon ang ila paghigugma. Isa kabes, nadula
ang ginaangkon nila nga katahom. Tungod sa nagdapo sa ila nga masakit, ganay ginkangilaran sila sang ila manog pangaluyag. Kasakit sang nadangtan nila. Apang, wala sila nadulaan sang paglaom. Padayon sila nga naghulat sa sulod sang malawig nga panahon. Sa kaluoy ko sa ilang nga tatlo, naghimo ako sang mga katingalahan, mga misteryo nga kahadlukan sang kadaman, para makasiguro ako nga ang may maayo lang sang kabubuton ang makalambot diri sa pulo. Kag wala man ako napaslawan. Salamat sa inyo pag-abot. Lolo Pidyong? Magabiyan sunod ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon di sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabugan. Basta Radio! Come on! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintukod dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog.
Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizer. Number 1! Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere.
I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Musta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa isa man naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Karen. My best friend siya nga tawag lang naton kay Butch. Mag-abyan sila halin sa mga bata pa sila. Tugod-sod man nga mag-aabyan ang ilang mga ginikanan. Kani nagdako sila nga may pagsalig sa isa kag isa. Apang sang college na sila, nabatsaga ni Karen nga nagahigugman na siya kay Butch. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Karen nga iyagin pasakop kagaton manatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kung ako na lang, Tani. As my life goes on, I know I will love someone new. Oh, anong ginaukay mo dala sa wallet ko man? Wala lang. Ginatanaw ko lang kung sino naman subong ang imo idol. Si Asunta naman gali. Kasiksi pa sang picture niya sa imo wallet, ho? Abi mo ko nanong nanamian ko sa iya? Nga siya ginbutang ko diri sa wallet ko? Kabalo ka kung anong rason? Ano be? Ang iyang ngalan, Asunta. Ate, pati ka na? Ngalan niya malang galing na namian mo? Tani, ngalan ko na lang ang ginbutang mo sa wallet mo eh. Wala datsoy Namigdya ko na aras siya Para pagbukas ko sang wallet ko, makasiling dayon ako nga si Asunta. Buang ka man gali, no? Picture ko gurong ginbutang mo da. Mayo pa. Karen? Ay, wala ko na namiyan sa ngalan niya, Karen niya. Che! Imo na lang Asunta mo. Karen, ngangagin patay mo ang TV. Nagatanaw pa mga manghod mo. Ay, ma. Kalaway man sa nagagwa. Hindi ko na idol si Asunta. Te, ano karon kay nadamian ang manghod mo sa iya? Hay, anong kuhaon nila sa pagtanaw sang sexy star man? Maripis pa ng mga manghod ko kung magdako sila. Ikaw ya. Amo ang nagahigko sang ila nga pinsar. Kumidigid lang ang nagagwa. O sige na, tandara na to. Tulog ka lang imuya kung hindi ka magtanaw. Para makayuhom ka, may pakita ko blasi mo. Oh, aring wallet ko. Tanong bala? Hindi ko Hindi ko yung type ang picture ni Asunta nga gin-display mo da. Bago naman Tanong bala Sige na lang gani Abe bebe, patanawa ko. Oh. Sino ni? Si Ay naman? Oo. Cute man Ay nako, ano naman nagsulod sa ulo mo ya? Nga siya naman ang ginbutang mo diri sa wallet mo. Permi mo daan ginausisa ang wallet ko mo. Mayo na nga kada bukas mo, makasiling ka nga, ay, siya ko ba? Mayo ka gid no? Para gali ni Sakon.
Oo eh. Kedo mangimong kay mo ya kay asunta mo. Ano? Oh. Te, kita mo na? Nag-blush ka gidayo, no? Buang tundo. Daw maboking pa niya ako eh. May bag-ugal isaylo diri sa tupad namon. Tingala ko man, nga temprano pa kaina nga daw nagabalik-balik ang salakyan sa tupad balay. Kinagapanghakot gali. May bag-o naman kami nga neighbor diri. Kag patod, may new kid on the block naman ni. Upot belasakon? So din ta makadto. Sa piyak balay. Ipakilala ta ka kay Aiza. Anak sang bago naton nga neighbor. Magulang sa aton lapit 2 ka tuig. Kada sige si mo mangilala no? Oo eh. Gwapa nga daan mo. Tantili na. Para may bago naman kita nga friend. Ikaw gali si Aiza. Nice meeting you. Tagay mamailan kuno sila. Nagsayro sila diri tungod diri maobrang ila papa mo. Kadasing gid si mo mag-research no? No butch no? Believe na gid ko yan sa abilidad mo. Kag bagay gid sa imo ang kurso mo. Ako pa ya. Gusto ko gani nga ilibot naton si Aiza diri sa lugar naton eh. Para makilala man niya ang iba naton nga mga friends. Ate sige ilagaw naton siya diri. Nadlawan ko bugtaw ba? Wala gid kuya ginpukaw ni Butch ba? Temprano pa sa kainan nagwa sa ilabalay. Namangkot sa akon, kung tulog ka pa. Ti siling ko, huo. Kay gabi ka na nagtulog. Ti, wala na lang siya nagdayon sa pagpukaw sa imo. Ginbuligan na lang niya ang bag-o ninyo nga abyan sa piyak balay sa pagpamunyag sa mga tanom. Ano? Daw kursunada sang best friend mo ang Aiza nga ina. Kasweet sila nga duwa nga nagapamunyag sa gwa. Sweet gali ha? Basta gani nga makita ko si Butch nga may ginaistorya nga babae. Nagaguba gidayon ang adlaw ko. Kaya gusto ko nga ako lang gidyang permiya istoryahon. Ay, kaulugot
Butch, matanaw ta sini. Hachi! Oh, Karen, hindi mo yung pamatsyag ko. Doktor ang kasuhong ko. Kabas ko gandaan sa aircon sa sinihan. Basibla kong kurugon ko aw. talagsa lang ko gali nagapangagad. Wrong timing pa. Ate sige next time na lang. Luyag mo, matanaw sang concert. May ticket ako para sa duha. Para lang sa duha? Oo, upod ta. Matanaw ta sang concert nila ni Miss Lucha. Ay si Lani? Mga banda lang yung gusto ko nga tanawon. Aisa, sorry gita. Hindi ako makaupod sa imo. Wala sang kaso Kung hindi ka, manghagad na ako sang iban. Butch, nakiilis ka man haw. Sa din ka makadto? Kuan Karen, updang ko si Aisa sa concert Ano? Hindi ba lang nga nagalain ganing pamatsyag mo? Doon ang pawa naman ko sa bulong nga gininom ko Isa pa kanugon sa ticket ni Aisa. Hindi masabi maglakat kung wala sa upod mo. Ginahagad ka man kuno niya pero do wala ka man kuno sang gana. Di kami na lang adua. Baw, naisahan ako ni Aisa? Ote, dire ka na lang. Sugaton ko na lang siya sa ila. Basi kung malate kami sa concert. Bala ka! Ina ni, wala pa sila gyapon nga duwa. Diin pa sila naghapit man. Pasi kung ano na ang ginhimo ni Aisa kay Butch ko. Nainit ko sila nga duwa Naglalain na ganyang buot ko sa ila. May taksi nga nagdulog sa tubang nila ni Aisa. Sila nga duha ang nanaog sa taksi. Anong oras na niyo? Wala, 2:00 na? Grabe ba? Di ni sila yung naghalin nga duha man? Nabago pa lang ni sila yung nagpuli? Nagdisko kami kagabi. Nakita namon ang mga abyan ni Aisa nga nagtanaw man sa concert. Nangagad sila nga madisko. Nagupod na lang ako Mayo Kung iban gani mga hagad si mo, hindi ka magbalibad. Pero kung naku gani. Nano ka? Nagibi ka? Feeling ko ba, lo? Hindi na kuya importante si mo, Butch.
Karen, ginapakonsensya mo ko. Manugid na lang ko si mo. Anong nangisugid mo sa ako now? Nahuya lang ko magsugid sinisay mo sa tupay. Pero matuod, kami na ni Aisa. Ano? Nahimo mo nga ilikom ini sa akon, Butch? Ako nabi, hindi gusto si Aisa. May makahibalo nga kami nga duha. Gani nga pati ako nga best friend mo. Likuman mo. Wala naman gigili ako sa importansya sa imo ah. Dira ka na. Oh, ba? I'm sorry, Karen. I'm sorry. Anong ginaipi mo man? Laod man si mo, man. Pakayan niyo ko rin bala! Wala. Nabuang ka na guro na ngay. Tawagong ko to bala si Manong Bots. Tawag ka to bala! Kay bitayo na kagasuli! Wala. Kalahin si mo mga kignang. Dra ka na gani ah. Nainit ko yung si mo, Isa! Nainit ko sa inyo, duha ni Butch! Nainit ko! Sa inyo nga duha ni Bots? Wala na kamo nagabugnuhanay, ha? Nag-away ka mo? Busy lang ako sa kabuhi ko, ma. Kag busy man siya sa nubya niya. Nubya? May nubya na gali siya? Ang gwapa na bala nga bata sa aton tupad balayo, si Aisa. Ha? Ay, bag-ulang ko yung kabalo sinahaw? Sila nagali nga duha? Ikaw gid ang nagpalaptas ang sugilanon niya kami na ni Aisa, no? O ti ano karon? Hindi ba lang matuod man ina? Kabalo ka pala sa ginabuhat mo? Tukod sa ginbuhat mo, ginbrikan ako ni Aisa. Ano? Wala na ka mga duha? O ti! Nga brikan ka gid niya, haw? Kung palangga ka man niya? Hindi niya pagtaguon ang tanan sa inyo nga duha? Kagay, hindi mo kuya pagbasol-basolon, ha? Kaya wala kuya sang sala. Si mo magabutaw. Kunari ka lang di kay nasa maginaway, sadyagin mo, tanaw mo. Ha? Ay, sinaw na ginaway, haw? Si Aisa nang. Sus, grabe si Aisa mo ayawan sa tambag kay nung boss. Kag sa isa ka lalaki nga nagtapungulay. Ano? Si Butch? Natapungulan? Ay, dili ka lang ha. Kikadtuan ko siya sa ila.
Ginsulong ako sa nobyo ni Aisa. Tingala ko man nga hindi sa gusto nga may makaibalo sa relasyon na mga duha. Gari ka may nobyo sa nga iban. Hindi gali siya masaligan. Ginigugma ko sa sanghugot kag tampad, Karen. Apa ka mo panigimbuhat niya sa akon? Tarimti na lang siya, Butcha. Kung ako na ang tani ang ginubya mo, kundi wala ka sang kaagaw. Pero mahulat ko ah. Mahulat ako, Butch. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag din natapos ang kasaysayan ni Karen, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Kung ako na lang tani. Sa direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
ministers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan. Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga pagpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibin man ang anghel. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibi man ang anghel. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Ano nga, lady? Ikaw, buhaton ko nga karabaw, agod magserbisyo sa akon. Agod magpasaka sa madamo nga kwarta. Tubtob nga mapustlan ko pa ang imo katahom, Shalimar. Nakita mo bala ang madamo nga hulot diri sa villa? May uno din na nga mga babaye. Kag nagaserbisyo man sa mga kwartahan nga mga lalaki nga pulos dugong mahal. Ini nga villa nga ginadamgo mo, Shalimar. Amoy ning kaplugan nga ginapanagiyahan ko. Sapat ka? Wala ako maguna-una. Nga amo kagali sinakalain nga sari sang tao, Lari. Isa ko kakatapo sang sindikato nga naga-human trafficking sa mga babae nga mga tahom. Agod nga madala diri para konsumuhon sa mga lalaki nga madamos sang kwarta. Kag makapaayos sa imo ang magtrabaho diri. Wala ka bala nakaibalaw? Ha? Kung magpauli ka sa inyo, manggaranon ka na. Sugiran mo sila nga ginbulagan mo ako. Kay natak-an ka na sa akon. Kag sinong makapakot? Makita ka pa sang lalaki dito nga matyupi mo. Pasalamatan mo pa ako. Hindi ako magpasalamat sa imo. Kundi nahon ko ikaw tubtob sa imperno. Lalaki nga wala sang tupong sa kalain.
Sapat ka? Masulod diri sa hindi madugay ang mga kabulig. Agud nga bulngon ang pilas mo nga naagom. Sa distang lalaki nga to Kag maayo lang gani kay wala ka niya ginpatay. Kalain sang bisyo sang lalaki nga to. Padugon anay niya ang bugos ni mo nga lawas. Kag mo ang pagromansa sa imo. Kag may kaliwat nga sapat ang lalaki nga to. Kung mag-ugsad ang bulan, dagatig baliw siya sa isa kadako nga singgarong. Amoy na nga ginabusalan siya kag ginapriso. Kag ginabuyan lang siya kung hindi na ugsad ang bulan. Ano? Oh, kaliwat siya sang dugong mahal. Kagamoy lang matod. Apang may kaliwat man sila sang sapat. Kag magpasalamat ka lang gani. Kay buhi ka pa. Bulngon ka sa mga kabulig. Para nga makahanda ka naman sa madason mo nga customer. Hindi ka magpalibog. Makasupot ka diri sang dako nga kwarta. Wala labot nga may komisyon ka. May tip ka pa nga batunon sa mga customer mo. Tandaan mo sang mayong ginhambal ko. Ha? Magpakabuot ka diri. Kag mag-aayuhan ka. Apang, kung hindi, masapuan ka na lang nga nagalutaw ka sa dagat. Areglado na balay na siya, Limar? Sige. Mahalin na ako. Hasta la vista, baby. Ito na siya. Diyos ko. Ano ba lang natabo sa kabuhi ko? Nagupod ako kay Larry. Sa paglaom nga matuman ng mga handom ko. Naglaom ako. Nga isa ka paraiso. Nga isa hindi ka paraiso. Habang ang natabo gali. Isa ka impirno. Kag sa tion nga ini. Nagapangalipay na si Mami. Bangod nga mangin lady siya limar na ako. Katapon na ako sang dugong mahal. Kapag hindi gali. Hindi gali. Kaganungin natabo sa akong diri. Ano? Wala ako sang mapangayuan sang bulig diri. Isa gali ako kapriso diri. Kag isa ako kabutang nga mangin kalingawan sang bisan sino nga may dugong mahal. Kag ginatagan nila sang presyo. Hindi ako magpasugot. Malayas ako diri. Malagyo ako diri. May nagsulod. Isa ka maid. Kag may dala siyang gamit para sa pangbulong. Bulungon niya ang mga pilas ko. Buenas tardes, señorita. Lain nga maid ini. Hindi siya taga-tiri. Hindi puti ang iya panit. Kag ikumpara ang iya ilong. Sino ngalan mo? Ako si Pilipa, senyorita. Nakangop siya sa akon. Bulngon mo ba lang akon mga pilas? Oo. Akong mabulong sang imo pilas. Kag maayo ka na sa sulod sang pila ka adlaw. Salamat kita. Ako gali si Shalimar. Shalimar? Taga Pilipinas ka, hindi bala? Oo. Dito ako maghalin. Taga didto man ako. May napulo na ko katuig nga nagaobra diri.
Sa ano ka nakatrabaho diri? Nakasulod ako sa isa ka agency. Siling nila, mangin isa ako kakabulig sa isa ka manggaranon nga katsila diri. Apang sa pag-abot ko diri, nangin isa ako ka maid sang mga babayi nga pareho sa imo. Kung sa aton pa, mga kaplog. Sige na Shalimar, bulngon ko na ikaw, kay base kung maakigan ako sang mayordoma diri. Tanawa, duha ka adlaw pa lang nga ginbulong ko ikaw. Maayo ng mga pilas mo? Matuod, Pilipa. Maayo kagid matuod, mamulong. Gintudloan nila ako diri. Nakahibalo sila nga amoy nang nagakatabo diri. Ginapintasan ka ginaabusuan sang mga lalaki diri ang mga babayi. Gani gintudloan nila ako nga magpamulong sang mga pilas. Kag hindi na kinahanglan nga magkadto sila sa doktor. Amo gali? Kag abi mo Shalimar, nalipay ako. Tungod nakakita ako sang kasimaryo ko diri. Kun amo, nagakontak ka bala sa imo mga ginikanan? Hindi na makakontak sa ako ng mga ginikanan ko. Nagakontak sila sa amon lang nga mayordoma. Siya ang nagapadala sang kwarta sa ila. Kag sila man ang nagabalita nga maayo man ako diri. Apang ang matuod, priso man ako diri Shalimar. Hindi ako makahalin. Nahadlok sila nga base kun mag-report ako sa alagad sang kasuguan. Kag mabuking ang malain nila nga ginahimo. Apang sa pila ka adlaw, makahimo gid ako sang paagi nga makahalin ako diri kag makapauli sa amon. Didto makapangabuhi ako sang libre. Mas maayo didto sa aton sang sa diri. Tungod diri, isa ka preso ang kalimbawa ko. Nahidlaw na gid ako sa akon mga ginikanan kag sa mga utod ko. Wala ka bala nagasulat sa mga ginikanan mo? Hindi man ako makasulat. Tungod, ginaakigan kami sang amon mayordoma. Siya lang ang nagabalita nga maayo ang kahimtangan namon diri. Kag siya man ang nagapadala sang kwarta. Dako man ang kita namon diri. Kag nakahibalo ako nga maayo na ang kabuhi sang akon mga ginikanan kag mga utod. Pero wala lang sila makahibalo nga isa ako gali ka priso diri. Ayhan, mapatay na lang ako diri nga hindi sila magkita. Kun amo, buligi ako nga makapalagyo diri, Filipa. Kay makikita ako sa mga ginikanan mo. Agud nga makahibalo sila kung ano ang imo matuod nga kahimtangan diri. Kag ayhan, makahimo sila sang paagi. Agud nga makahalin ka diri. Ha? Patyon ako ni Larry kung makahibalo siya nga nagaplano kita sang amo sina. Para sa ila, mga ulipon lang kita nga mahimo nila nga patyon bisan anong oras. Mahalong lang kita nga hindi nila mabuking. Pilifa, mabuligay kita. Kinahanglan nga makapauli kita sa aton. Kinahanglan gid.
Adto diri karon si Andoy sa balay. Nga aday kari? Dalon niya si Sunny Boy sa park. Pahampangon niya si Sunny Boy sa mga hampanganan sa mga bata. Amo gali, day? Oo. Hindi ka na mag-upod ha. Kaya wala sang tao dire eh. Ilisan mo na lang ang bata para nga ready na siya kung mag-abot si Andoy sa pagkuha sa iya. Ate, oo day kari ah. Oo. Ay, wala pa kay balo si Busing. Nari lang ko yaga tanaw sa ila. Amak mo? Siya karon niyang nag-aayayo sang bata ni Kari. Kagato siya ho. Nag-aabiyog sang swing ginasakyan sang bata. Kaya ina, nagsakay sila sa Ferris wheel. Samtang nagasabak siya sa bata ngayon ha. Ati ko sa bagay, makapayo na sa akon. Ako ya, wala na trabaho. Sige lang ang akong lagaw kag mag-inom sang tuba sa kalubihan. Ay, te, amakin mo yan. Pero pamatyag ko. Do matuod ng gugma ni Busing kay Kariyaw. Amak mo nga nagpasukot siya nga manginyayo sang bata ngayon ha. Samtang nagatrabaho si Kari. Ay, ito sindihan mo ha. Pero mas mayo man gani ah. Kaya kuya, wala na nagatrabaho. Kundi lagaw lang kaon kag tulog ang akon nga ginaubra. Amakin mo yan. Hello? Tita Bel, ako ini. Kari, ikaw gali? Oo. Kamusta si Shalimar? Nakasal na ba sila ni Larry de Florianis, tita? Oo, madali na lang, Kari. Sang ulihin na mga paghambalani ni Shalimar, nagsiling siya nga nagasako sila ni Larry sa paghanda sa ila kasal. Kadamo kung wabis ang dapat nilang agdahon eh. Amo gali? Ganugon nga hindi kita makatambong sa ila kasal, tita. Pabay ilang. Mapakasal man sa lagihapon diri sa aton, Kari. Pahibalon mo gid ako, tita, ha? Oo. Ay, ho, gali. Kamusta na ng bata nga gin-adoptar mo halin sa napatay mo nga amiga? Maayo man, tita. Dako na siya. Kag si Glory nag-atipan sa iya kung nagatrabaho ako. Nga hindi mo na lang pagipanghatag ang bata ngayon na. Nagapasabad-sabad lang ina sa imo. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kon kaisa nagahibi man ang anghel. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago.
Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bongo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,